Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa gilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape gaga-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape gaga-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, naga-detoxify, namuling magpaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix, lawas na tinuan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo
Sa pagserbisyo walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 7:12 na sa ngaga. Ini nga oras kinadorong gate sa Kalawan, sa Klinika DTX 500, ang superior antioxidant kung mayara kabadas sa nga diabetes, liver, kag kidney problems, sarang nga sini nga mapaayo kag ano pa nga mga baratian bangod mayara sa ingrediente nga ampalaya kag sugarcane. Dugay na nakabaton kami, wala pagyapon. Pero kay sa mo niya, kay di, imbes kamunikan kami tala eh, mauyan pa kami tala ni Captain. Dugay na gini nga, wala pa na kayong dala na mundi, doon namin na lang imo taramnan para mapuslay. Ini na ang tion nga ipalabot sa kahanginan, mga reklamo nga dapat pamatian, mga problema nga dapat solusyonan. Ireklamo mo sa K5! Pagpangabuso may ginapaboran nga mga opisyalis ng gobyerno, ginatapakan nga mga kinamatarong sang tagsa ka mga individual, mga sektor nga nagasinggitan sang patas nga pagtratar, aton ipalabot sa nakatungda kag diskusyonan sa kahanginan. Diri lang sa Ireklamo mo sa K5! Balita kag reklamo. Ireklamo mo sa K5! Maayad-ayad nga aga, mga ka-K5.
Good morning sa mga pinarangga naton sa 7 ka distrito sa syudad. Kag 48 ka mga kabanwahan na nakip ng Component City sa o kon Pasig City sa probinsya sang Iloilo. Sa aton nga case o kon Iloilo sa K5 Iloilo Solid Supporters, Taxi, WVTC Patrollers, K5 International Funds Club. Sa aton listeners kag viewers abroad, mapa jeepney, tricycle, e-bike drivers. Siyempre sa aton merkado publiko nagabaligya utano guys damanok kag baboy. Kag sa din man ko tumarabutan sa aton nya pagwaragwag. Subong nga adlaw sang Domingo, Desyembre 1 nakita sa tuig 2024 sa ereklamo mo sa K5. Sa karon ka ako inyong nga alagad ka K5 Aaron Refollo. Welcome na mga ka K5 kay ato naman pag-diskusyonan ang makakalatol sa ulo nga reklamo, isyo, mga pasaway sa palibot sa mga balita lokal, national kag international. Welcome na mga ka-K5. Good morning. Ba, kumusta na kamo? Balihong mag-share sa aton nga live sa aton nga official Facebook page ng K5 News FM Iloilo 88.7. Agod nga mahibaloan man sa aton mga kauturan ang aton nga pagwaragwag karon kag mga reklamo nga igatakal naton sa diri madugay mga ka-K5. No, kun paminsaron, mao kadasig Disyembre 1 na mga ka-K5. Pila na lang ka mga inadlaw. O kun 24 ka adlaw na lang kag magpaskwa na. Kung kasan-o lang, nung kasan-o lang to nag-New Year sang nagligad yung mga binulan. Tapos subong manog hulat naman kita sa New Year. Ang oras para maka K5 to nagalabay lang. Pagbugtaw mo sa aga, kibot ka na lang kadasig sang oras. No? Ito gay hapon na. Kibot ka, nulain naman ngayon adlaw. Asa nga ti nakalabot na kita sa Disyembre karon mga ka K5. Kay ti subong Domingo nga adlaw, amo gid ni ang dapat naton nga pasaramatan sa mahal naton nga makako. Kay man gingaan nya kita sang wala katapusan nga grasya, kalipayan, mga pagtilaw sang kabuhi. Amo nang the best ka may mga nagyan kita nga mga trials o kon na mga problema bla. Nagod nga ti ma-overcome na naton, malampuwasan naton kag ti at the end of the day mga ka K5 makita naton ang grasya gali nga nagahulat sa likod sa mga problema nga naagyan naton. Dapat thankful kita mga ka K5 mapagamay man akong dako nga grasya na bato naton. Importante miyara kisa sa bala, no, sa mga K5 ta. So dapat subong Domingo nga adlaw bangon kita, attend kita sa mga misa sa mga nagkalain-lain nga simbahan. Bisan na pag imong relihiyon mga ka K5 kahit isam lang nga ginatawag nga pangalan, kahit isama lang kita sa ginapalabutan sa aton nga mga pangamuyo, mga ka-K5 mo na sa iban pa, no? Kag amo na, no? Magsimbagit kita of dang aton nga bugos ka pamilya, agod nga ano man no? Parte man isang pag family day naton, pagbanding naton sa aton nga mga pamilya. Kaupod ang mahal nga Ginoo mga ka-K5. Good morning sa aton nga mga listeners, kay Sir EJ Cordoba, kay Wides Brenda Arellado Abian, nagatutok sa aton. Si Ma'am Maricel Barulo Kasiple, good morning ma'am, nakakape ka na da sa DDX Cafe Mix. Kay John Ryan, good morning ka K5 Baron, pa-shout out Hibauan pa via Iloilo. Abaya always good nakatutok sa kampiyon nga istasyon ng K5 News FM. Okay, good morning man sa aton yung mga listeners dira sa may distrito sa Molo. Kay Boots Florentino mga ka-K5 nga nagatutok dira sa may Molo Kapihan, City ay Buena, Kasabuena dira sa may Sitwig Balangaw, Barangay San Joaquin o kon Barangay Taslan, San Joaquin, Iloilo. Mga Navaluna family, mga Nolino family, tag sa bugos ka mga pumuluyo dira sa Barangay Taslan, San Joaquin. Maayad-ayad nga aga kay ninyo tanan.
Good morning man sa mga ton nga mga mga listeners naton sa may barangay Catalingban Molo, sa mga okondra sa may barangay Kasing-Kasing Molo, sa may barangay San Pedro Molo. Good morning dira sa inyo. Kag siyempre sa aton nga mga solid listeners dira sa may barangay San Isidro Haro. Sa mga ka-K5, kumusta untang aton nga dalan? Kamusta ba lang aton nga sitwasyon sa palibot karon? Kay ti Domingo subong nga adlaw. Anong mga latest nga hitabo, no? Mga ka-K5 naton. Oras diri alas 7:19 na sa ngaga mga ka-K5. I-check ta dalan ta. No, i-check ta sa paglibot-libot rin siyang patrol naton. Kaupod si K5 Jason Talaron ang mapisan kumabaskog naton nga partner. Kag si K5 Karen Badilla ang matahom naton nga reporter sa K5 News of Iloilo. I-check ta kung ano lang mga plastada subong, no, anong mga ganap sa palibot ta. No, kay ti kahapon nabi nga daw mga K5 tupa, no, mamunog nga ulan sa mga ka-K5 naton, no? Pero tay amo man i-check taman karon, no, kung nag-ulan bala kay nasa ngaga, kag subong mga ka-K5 ano lang galaw sa aton nga kahawaan, may mga garugalom bala mga ka-K5. I-check ta, ara na, mga ka-K5 naka-standby na sa linya. Si K5 Karen Badilla ang patrol naton. Ka-K5 Karen para sa Kampiyon Report, standby. K5 News FM Live Report. Ka-K5 aron sa subong tinion, no, ang as of 7:21 AM ti mahulugan umon niya ang aton nga kahawaan diri sa syudad sang Iloilo. Ang humalin kainay pagpatak gid bala alas 6 sang aga ti syempre sa mo na yang mga inoras makitaan na kung ano bala ang sitwasyon or kung bala nang masinaaw ang aton nga kahawaan no kung nagagulugal umon Ka-K5 aron ti humalin nga kaina mga alas 6 hasta sa subong ang nagagalom ang aton niya nga tiyempo kay ti kumahibaluan humalin niya kahapon, especially bala sa pila ka mga distrito diri sa syudad sang Iloilo nagabukbo ang ulan Ka-K5 aron ti maayo lang siniyang aga ang subong tiyempo kon subong adlaw Disyembre 1 Ka-K5 aron way man nagaulan or sining abi nagpanalit Ka-K5 aron wala man no kundi nagagalom lang gid ang aton nga kalangitan sa subong ti patimaan nga magabukbo ang ulan pero sa as of now Ka-K5 aron way man sang pagpanalithi o kun pag-ulan nga na-eksperyensyahan kita Ka-K5 aron diri sa syudad sang Iloilo kung sa trapiko naman ang pag-istoryahan since Sunday ang matawhay Ka-K5 aron ang aton nga mga dalanot kag gina dito kita naghalin sa may city proper going diri pa La Paz then pa Haro Ka-K5 aron no na hulutawhay ang aton nga mga dalanon pero luwas gid lamang abi sa mga atubang sang simbahan like diri sa may Haro Cathedral Ka-K5 aron ti medyo mahulugotok kay ti madamo sa aton nga mga kauturan ang nagapadulong sa subong niya sa simbahan agod man syempre mag hatag no sang tion para ya sa aton nga Ginoo Ka-K5 aron upod man ang ilay nga mga pamilya kag ti syempre after sina magbanding man ya Ka-K5 aron. Ka-K5 Karen, anong sitwasyon sa palibot na matugnaw? Tugnaw bala? Matugnaw gid Ka-K5 aron. Matugnaw gid, especially kung wala kaya sang ginakupan-kupan. Uy! Uy! Ano naman? Ka-K5 aron, nasta lang kita ya sa jacket. Aba? Ti anong K5 Karen, anong himuon kung tugnaw bing? Inom ta DTX Coffee Mix para mahulo init-initan ng aton nga sulok-sulok. Hindi kita magpa-feeling broken-hearted. Katugnaw kay broken-hearted. Kita inom DTX Coffee Mix mga Ka-K5. Kaluluoy lang ni Ka-K5 Karen. Wala siyang may ginakop-kop kag wala siyang kurup-kupan.
No, ti ning ko K5 Karen kaluluoy lang ni sa mga wala ginakopkopan kung wala sang may inogkop-kop bala ka K5 Karen kay ti mga mo nga Disyembre na kanami na ni sang huyop sang hangin maturutog na ni ka K5 Karen gina siling kanila sa mga single nga ay ti anong paginaulat mo sa tinako di kay praboton ta na sa Christmas o New Year ka K5 Karen? Mayo lang kay damol habol ko kag laba ulunan ko ba? Hindi ko makabatsag tugnaw. Sige, K5 Karen, manamugid nga salamat sa imong situational report. So sa dugang naton yung mga balita karon niya, no, sa mga update pagid naton niya sa mga police reports, bantayan niya sa Facebook page naton kag simpila ka mga public affairs ng K5 News FM Iloilo. Ang ining situational report ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka K5, healthy coffee ini nga nagdahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Nabatian ang report niya K5 Karen. So far kataway sandala naton, di nagaguro galom lang. Pero tiyan mo na nagaling suno kay K5 Karen. Kag na-check naman ako nakita naman ang video niya sa palibot.